nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo, kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. O kon oras nga nakagol sa World Cup history. Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takdang alas 5 sa hapon, mayang hapon mga kabombo Negros Occidental. Sudan sa Bacolod, kag Bugos nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes, Oktubre 31, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 55 dias na ang agnabilin na Pasko na. Kagaron dito na kita sa aton sa ring nga mga headlines. Mga pumuloy sa Negros Occidental, ginpaaligmat angot sa paglabay ni Bagyo Queenie. Presyo sang bulak nga ginahalad sa Minatay, nagdoble kasunod sang delayed nga shipment bangod sa ginkasirar nga biyahe sa mga barko sang naglabay si Bagyo Paeng. Halloween party sa Banwa sa Ibi Magalona nagsugod na subong hapon. 15 ka mga pasahero sang motorbangka nga nagkapan sa Molokabok Sagay, yara na sa luwas nga katalagman.
14 ka mabalay sa Bacolod na guba kadungan sa paglabay sang Bagyo Paeng. Subject sang drug bypass operation sa Silay naghubla sa atubang sang madamo nga kasilingan agud indi kuno maplantedan sang ebidensya. Silay City Police Station nagdepensa. Mga kabombol, ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Tag ako naman si Bombo Pons Espino. Sa ato sa balita, urang nga balita nagpagwa ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa Special Advisory para sa preparasyon sa paglabay sa Tropical Depression Queenie nga nagasunod kay Bagyo Paeng. Sa tabi sa Bobaradyo Bacolod kay Dr. Sifar Gerhard Kailian, ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division, ginabisuhan ang publiko sa mga Disaster Risk Reduction and Management Office nga imonitor ang pinakuling nga ginpagwa sa pag-asa kon ang mga advisories ginpagwa sa Provincial Command Center sa Provincial Risk Reduction and Management Council. Nagpanagyan man ang gobernador nga pag-aligmat sa mga tumagsahon nga pag-ulan nga tugas ang Bagyo Queenie kon ini ang masulod nasa par. Ginpanagyanan man ang mga nag-estar sa igad sang baybay ukon pagpangpang sang suba nga mag-alerto sa mabaskog nga hangin kag pagpanginat kag pagparaguob kag magtawag sa emergency number nga 911 sa tion nga may emerhensya. Nagapanawagan man ang gobernador nga likawan ang mga kaswalidad bangod man sa pagpabaya. Gipagman sa advisory nga magsunod sa mga panugyan sa mga otoridad sa tion sang kalamidad. DRM officers are advised to monitor the latest weather bulletin issued by Pag-asa. Every updates gini siya bomboda, no? Ma-monitor man ta nila sa aton nga advisories naton, updates on thunderstorm advisory sa province, sa Provincial Command Center, no? Follow us on Facebook, no? Kung mahimo mag-follow kita sa Facebook para mas updated sila, no? Ang kabayan sa pagpahig ni Dr. Sifar Gerhard Kailian, ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Samtang nagdoble ang presyo sang bulak nga ginabaligya sa Bacolod matapos nagmahal ang capital sini kag napierde man ang mga flower shops bangod sa delayed nga shipment kadungan sang paglabay sang Bagyo Paeng kung sa diin kansilado ang biyahe sang mga barko. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Hinita Buenafe sang Nonoy Buenafe Kiosk sa likod sang Bay Center, mahal ang ginabaligya nga bulak sa karon isa ka adlaw antes ang pag-obserbar sang tigkalalag bangod madluwas sa okasyon ilang nga bulak nagikan sa Benguet kag Dangwa Market sa Manila ang wala na puslan bangod na puot kasunod sang delay sang biyahe bangod sa Bagyong Paeng. Suno kay Buenafe nakadepende man sa supplier kung tung-an sila sa ilang kapirdihan. 3 ka adlaw nga na-delay ang pagtransport sang in-order nila nga bulak nagikan sa Benguet bangod sa Bagyo Paeng. Sunod diri ang presidential kon flat design nga mabakal sadto sang 150 pesos, ang nagabili na subong sang 300 pesos, ang round design nga mabakal sadto sang 100 pesos, ang nagabili na subong sang 150 pesos, kag ang one-sided arrangement nga nagabili sang 200 pesos, ang nagabili na subong sang 500 pesos. Suno kay Buenafe, tuma na gid kataas ang kinahanglan nila nga capital bangod ang isa ka karton sang Malaysian Moms, ang nagabili sadto sang 6,000 pesos apang sa karon yara na sa 15,000 pesos. Ginpahayag man ni Buenafe nga kon mayara sa okasyon nagasaka gid man ang presyo sang bulak. Okay man siya ma'am, doon okay man ang bakal. Nasulatan mo na yung bulak, kay delayed ang biyahe sang barko. Delayed sa ma'am Tungod nga perdi man kami bay, kay ang among bulak. Delayed, lapnos kitsa. Ang dahon diri lang na ma'am. Nabatian si Janita Buenafe ang nagabaligya sang bulak sa likod sang Bay Center. Nagpahanom daw mga kapulisan sa syudad sang Silay nga magabisita sa Silay City Public Cemetery nga hindi magdala sang bisan ano nga matalom nga bagay bilang kabahin sa security measures nga ginapatuman sa otoridad para sa pag-obserbar sa Ondas 2022. Ginadumilian man ang pagpatukar sa matunog nga sound sa sulod sa patio nga kasubong man ang pag-inom o kon pagdala sang makalubong ilimnon sa sulod sa patio. Samtang gipahayag ni May Navarro, isa sa mga nagbisita sa iyang mata nga nalubong sa Silay Public Cemetery kag sunod diri nga nalubong sa nasabit nga sementeryo ang bana, bata kag umagad siniya. Mas ginpili ni Navarro nga subong magkakadto sa sementeryo agod magbisita sa ilang mata nga nagtaliwan bangod buwas Nobyembre 1. Ginaluman nga magadiraguso na ang mga tawo. Ginpagban sa ning obligasyon sa mabuhi nga bisitahan ang mga minatay kag pangamuyuan ang mga kalag sang mga ini para sa ilaman
katawhayan. Para balayan ang akong oras na magpista kami na tayo, may tutulong ka gid baladayon nga kadtuan. Oo. Taso nagkadto man kami sa Dumanan. Kaya ang akon nga mga utod kag ang akon nga ginikanan didto napatay sa Dumanan ti didto kami naghalin. Tuya kay kabudlay, tuya kay hindi pareha sinibalahaw ng duta pa. Ti amo ni nga daan nga nagulan, ti kabaha-baha ang imo nga ginaaga. Agyan. Oo. Ti amo kabudlay o ti sige lang kay obligasyon tagid na kada tuig magbisita sa aton mga minatay mo. Nabatian si May Navarro ang nagbisita sa Silay City Public Cemetery. Magapatigayon sang Halloween party ang banwa sang IB Magalona subong hapon Oktubre 31. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Jojo Vargas, Municipal Environment and Natural Resources Office Head sang IB Magalona, pito na ini katuig nga ginapatigayon sang banwa kabahin man sang programa ni IB Magalona Municipal Mayor Malvin Maracon. Suno kaya Vargas sumalin pa sang tuig 2015 ang pagpatigayon nila sang programa para sa pagselebrar sang Halloween. Apang ini ang nauntat sang tuig 2020 bangod sa pandemic, samtang sang tuig 2021 ini ang ginpatigayon sa adlaw. Sunod diri mayara sila sang ginapatigayon nga pagpaindis-indis sa pagsuksok sa mga costumes para sa Halloween. Ang ini nga pagpaindis-indis ang may tinutuyo nga mapakita ang abilidad sa mga miyembro sang LGBT. Suno kay Vargas ang mga nagapasakop sa ilang costume contest sa tion sang Halloween ang lunsay mga miyembro sang grupo sang LGBT sa banwa sang IB Magalona. Mayara naman sila sang ginakuha nga top 10 sa mga contestants kag nakadepende na sa ila performance ang pagdeklarar nga sila ang nagdaog. Nagasulod man ang mga contestants sa public market sang banwa agud magpamahog nga nagahatag man sang kalingawan. Nalakip man sa ila category sa karon ang lighting effect sa mga nagaperform. Suno kay Vargas mayara man sila sang Zumba contest sa mga adult kag mga kabataan agud nga matipigan ang ilang health and wellness. At the same time, tapos ang Zumba, may ara kami nga LGBT Halloween costume presentation. So, the same man year man na, no? Ay para tagaan ang ato niya matod, no? Ang mga members sa sang LGBT community diri sa IB Magalona sa ang kahigayonan nga mapakita ang mga talent sa paghimo sang costume kag pag-arte sa Halloween. Nabatian si Jojo Vargas, Municipal Environment and Natural Resources Office Head sang IB Magalona. Luwas na sa katalagman ang 15 ka mga pasahero sang isa ka motor bangka matapos nagkapan sa baybayin nga sakop sang barangay Molocabok sa syudad sang Sagay pasado alauna sang hapon kahapon. Santo sa investigasyon halin sa Vito Port ang bangka nga ginamaneho ni Giovanni Fernandez kag pabalik na sa isla sa Molocabok sa nagluntad ang insidente. Era na sa malapit sa Molocabok Tower ang bangka sa gulpi lang nagbaskog ang balod. Sa bunigman sa matanod kag baga mananagat na rescue ang 15 ka mga pasahero gaging kilala nga sa Paul Vincent Fernandez, Angelo Dayday, John Lloyd Sanchez, Win Grace Carton, Sherwin Seronda, Ara Soplinas, Ace Benedict Riboton, Jayan Earl Soplinas, Ismael Molas, Rochelle Batusin, Vanessa Lynn Batusin, Romila Batusin, Joseph Andrew Fernandez ka ang crew nga si Jonathan Fernandez. Sunod sa motoridad nga wala sang permit gikan sa Philippine Coast Guard. Ang pagbayan ni Fernandez bangod nga pa sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang syudad sang Sagay. Sang tion nga sila ang nagbiyahe. Ginahulat pa sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ang data angot sa kabukusan nga balor sang kahalitan nga gintuga sang Bagyo Paeng sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay CDRRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, wala pa sila nakabaton sang report angot sa mga kasapatan nga nagkalamatay bangod sa bagyo. Apang suno kay Pornan, nagdangat na sa 14 ka mga balay ang naguba sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag man sini nga wala pa sang total amount sang kahalitan bangod lain ang suma sang balor sang kahalitan. Wala man sila nabudlayan sa pagpatigayon sang pagresponde sa mga nabahaan bangod madamo sila sa mga partners kaangay sang Amity, Chamber, Mountain Tigers, Philippine Red Cross, mga responding teams ka mga volunteers sang barangay. Ginpasalamatan man sa iban nga ahensya sang gobyerno nga ginalakipan sang Bureau of Fire Protection, Philippine Army kag Philippine National Police nga nagbantay sa mga evacuees kasubong man sa paglibot sa pagtsekyar sa mga balay nga ginbayaan sa mga evacuees. Ginpahayag man sila nga nadugangan
man ang mga lugar sa syudad nga ginabaha kag kalabanan sang gipang evacuate ang yara sa higad sang baybay. Suno kay Pornan mayara naman sa nagpamalibad sa ginpatigayon nga preemptive evacuation. Aminado man ining ang barado nga drainage sa syudad ang isa sa mga gintunaan sang pagbaha. Padayon man ang ilang nga preparasyon para sa isa pa ka bagyo nga manugsulod sa Philippine Area of Responsibility. Nagalao man ini nga hindi magkusog ang o kon hindi makusog ang bagyong Queenie. Sunod dire ang preparasyon sang DRRMO ang tubtob na sa Disyembre bangod sa tion nga ini ang track sang bagyo ang nag-agi sa Visayas. Wala pa kay lain na siya na no, so ginahatag lang naman ng report pero lain na siyang compute kung pila gid ang lista aton kung pila ka ang amount because of our ang organization namon nga gin-accredit nato no, so nagabuligay kita not only sa DRMO but also sa mga barangay naton nga mga response group and sa mga aton volunteer groups like the Amity Chamber, Red Cross, DYA kag ang mga Mountain Tigers no. So lagi kami nabudlayan because ng kadamo sa aton partners. Nabatian si Bacolod CDRRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Gin panindugan sang pamilya sang subject sa drug bypass operation sa Barangay Mambulak sudad sang Silay kahapon sang hapon nga naghubla si Jezrel Diaz agud hindi maplantidan sa mga pulis sa ebidensya. Sa TV sang Bombo Radio kay Danilo Diaz gintinguan sa mga kapulisan sa sudad sang Silay nga nagpadagan sa bypass operation batok sa Manghod Sininga. Sunod kay Danilo ginuban ni Jezrel ang iyang shorts kag briefs agud ipakita nga wala sang makuha sa iya nga illegal nga droga. Nagpakitloy pang Manghod Sininga ginkuan sini sang video agud nga mapakita nga meron sang gindasok nga illegal nga droga sa ilok ni Jezrel. Sunod diri ang gipagan nga drug bypass operation ang nagaobra si Jezrel sa balay nila nga naguba bangod sa Bagyo kag nakibot na lamang nga ginkuha ang cellphone kag ginaresto. Gidalgarman sini nga mga operatiba ang nagpanabon sang dawong sang pagpadagan sa bypass operation kag nagpanaya pa sang armas. Dugang pa sini nga wala man sila sang nakuha nga cellphone kag giabi sa motorsiklo nga gina-confiscate sa drug bypass. Aminado man ini nga napresong Manghod sini sang 2018 bangod na dalayman sa gimpadagan nga Raid Santo. Apang nagapanindugan man ini nga matuod ang tanan nga ginpakita sa video nga nagalapta sa social media. Ay ato ko to sa punta mama gintawag ko kasawa ko ang Manghod ko kuno ginta ko ka pulis. Pinaglaga ko pagwa ko di mama aron na di sa ginapugos na sa kapulis. Sayang balya tol wala ko ya no tolo napakita yang bulsa yang wala ko tol siya no tol nadako po nila. Temo to doyon diling ko dali lang kay makuha lang ko dali na no ng cellphone para videoan ta nga hindi kanila maplantitan kay opisyon nila di pamlanted. Ang kamay sa pahig na Danilo Diaz sa magulang ni Jezrel Diaz. Kag sa katapusan nga balita, nagpaninduga naman ang hepe sang Silay City Police Station nga ginhimo nila kung ano ang nasanto sa ilamando kag pamatud-an na lamang sa pamilya sang subject sa ginpatigayon nga bypass operation sa Barangay Mambulak, Silay City ang mga aligasyon batok sa ila. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ginhimo nila ang ilabahin santo sa ilamando sa ginpatigayon nga bypass operation batok kay Jezrel Diaz ang priority target sa Silay City. Suno kay Daroca kon mayara sang nagalapta sa social media nga nagapahayag nga mayara sang irregularidad o irregularity sa mga kapulisan nga nagpatigayon sang bypass operation, gamito na lamang nila ini sa ila legal battle sa korte bangod ang mga operatiba ang nagsunod sa proseso kag nagsuksok sang body camera sang ginpatigayon ang bypass operation kag mayara man sila sang witness. Aminado man si Daroca nga nabudlayan man sila nga madakpan si Diaz bangod duha na ka beses nga ginapatigayunan kun tani sang bypass operation apang napaslawan ng mga otoridad. Sunod diri si Diaz ang napriso sa atong tuig 2018 kag nakapiyansa gani nakagwa sa tuig 2021. Halos isa ka bulan man nga ginamonitor sang Silay Component City Police Station si Diaz antes nang madinalagon ang ginpatigayon nga operasyon. Nakuha sa paginakop sini ang 20 ka gramos ng suspected shabu kag may estimated drug price value nga 136,000 pesos. Nagaulat man ini nga matapos ang unang kaso apang wala makahibalo ang hepe kung ano matabo sa kaso sini bangod liwat ini nga nadakpan. Dako man ang papel sini sa ilang nga grupo. Suno kay Daroca, hindi lang man para sa promotion ng pagpatigayon sa bypass operation kung ini ang para kundi ini ang para mapasiguro sa publiko nga nabuhinan ang illegal nga droga nga naga-circulate sa lugar. Nagpanugyan man ini sa mga pamilya ni Diaz nga hindi pag-tolerate ang illegal nga ginahimo sang ilang himata bangod ginahalitan man sini ang kabuhi sang iban. We have done our part on that particular bypass operation against Jezrel Diaz, which siguro happens to be our
priority target sa Silay City, no. So kung may mga naga-circulate, may mga allegation nga may mga irregularities, so let them prove sa court, no. Because as far as I know, as the team leader, we have observed our protocol. We have worn our body-worn camera. We have witnesses. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Lunes. Katapusan nga daw sa bulan sa Oktubre 2000. Viantados, Petsa 31. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa po na pagpumati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag sa aton sa ringa Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones may tigulo kahalitan. Daw hindi mapatihan ang dala ni Paing nga kalitan. Halos isa kasimana ang pabubo sang ulan, tubig nagalawas sa mga kasubaan, nga gintunaan sang landslide sa mga kabukiran. Luzon, Visayas kag Mindanao, madalom nga tubig imo makita nga daw nagaanaw. Nagdala sa dako nga kalitan, labi na gid sa palangabuyan sang aton nga mga kauturan. Sa social media imo makitaan, ang pagsinggit imo mabatian, nagapangabay nga sila ang buligan kay ginanod na sang baha ang ila nga mga puluyan. Kabay pa ini nga mga hitabo, pagpanumdum sang aton malain nga ginahimo, dunang manggad nga gintuga sa makaako, dapat naton tanitipigan kag amligan, agud wala na sang matabo sa palabuton nga mga kalalatan. Ang ini nga panguna-una ang pananawa na ginpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer